Kaagyari naman ang papabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Steakhouse sa uma. Pwede. Kung mag-road trip, dapat may food trip kag sa La Castellana. Mayara sa steakhouse sa uma sa higad lang sa karsada. Makakaon ka na sa manamit kay pagkaon sa kilid sa katubuhan na nagaatubang sa Bulkan Kanlaon. Inang nagawan ta sa buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kung may nagakatabo nga krimen sa imo atubang, may mahimo kaayhan. Pero may isa ka netizen nga nakasugata sang 3 ka mga persona nga nanghawat sang salsalon nga manhole cover. Kag maisog nga ginpangdakop ang mga sospek agud lang mabalik ang kinawatan nga pagkabutang sang telco company sa Bacolod City. Isa siya sa mga gipasidunggan sa pagdumdum sang 85th charter anniversary sang syudad. Kinalahon naton ang naunang recipient sang I'll Be the Change Award sa sining episode naman sang Baganihan sa Sunday.